Kadako-dako, malapit 7 million pesos nga balor sang droga na recover sa isa ka manog protas sa Bacolod City. Sa isa naman kooperasyon, pilaso ng subject matapos naglumpat sa top kag nanago pa sa kalog. Yaring balita nga aton gintutukan. Hindi magpakita sa guya sa kamera ang 30 anyos sa si Napoleon Bigasa III dala sang kahuya matapos ang kuhaan sang 6,868,000 pesos nga balor sang shabu sa ginamentenar siningaruruan sang droga sa Puro Kawayanan, Barangay Banago, Bacolod City kagabi. Si Bigasa ang kilala sa alias nga Toto, isa kamanugbaligya sang pruta sa downtown area sa Bacolod. Depensa sini, wala siya bit-bit ka shabu sang ginsulod sa City Drugs Enforcement Unit gani amunal na ang kakibot sang mahibaluan nga malapit 7 milyones pesos ang balor sang binulto nga shabu nga na-recover sa iya. Wala na ko, hindi na ako magano. Hindi na ako mag-comment. Kay abogado ko lang mabasa. Ano kay Surya ka na sa abogado? Wala pa man dito lang ko sale. Kay sila lang makabalo. Kaibot lang, do umugid na. Ha? Kaibot lang ko nga umugid na. Ang ginaulikdan kuno ni Bigasa, bangod kapin isa ka simana pa lang nga nagbatang iya live-in partner. Samtang pila ka oras matapos ang multi-million drug haul, naaresto man sa Police Station 8 Station Drugs Enforcement Unit ang 37 anyos si Rafi Cardenas. Isa ini sa madurugisang ginatutukan ni Major Jory Puerto sa Barangay Singkang Airport nga aktibo sa pag-supply sa mga runner kag drug user. Pila sa tiyan, dughan kag likod ang naagom ni Cardenas matapos naglumpat sa atop kag nagpanago pa sa idalom sang kalog sa paglaom nga makapalagyo. Pila lang bit-bit mo nung kahapon nung? Huwag ka, pamandala siya rin. Ano lang gali? Bantid lang ka rin. Paano kin-plant nung? Pamandala mo ako nila sa higatalan, naging butawan siya. 714,000 pesos nga balor sang syabong nakuha kay Cardenas, ngayon naman ginapangwala. Dugay na nato na siya na monitor. So, na-consider tayo siyang high value individual kay nakaagin sa priso nagwa sa September ng last year. So sa subong, duwa na sila ang monitor namon sulod. Amo ng mga previous na mga dakop sila natudlo ang nakuhaan. Humaling Biyernes ang tinalikdan niya si Mana tubdob gahapon. Nagdangat na sa 9,682,000 pesos ang drug recoveries sa tatlo ka mga dalagong operasyon kontra droga sa Bacolod. Madumduman, 2.1 million pesos na syabong nakuha sa mag-abyan nga sa ni Jason Havelosa, John Vergel Orquia, kag John Matthew Tuleo sa ginarentahan nilang boarding house sa Barangay Takuling sang Biyernes. Opod, Kenil Casilio, Adrian Prietos, One Western Visayas.